Programa This is My Life. Hulyo 13 tuig 2022, kamusta lang sa inyo dira? Samtang kamo dira, anong nahimo nyo da? Nagapulo pa huway kamo kag nagasulosandig. Hilay-hilay. Ako nagapiyong-piyong man ang mga mata tungod do bastante ang paniaga. Kag nakatapos na sa tag sa mga obligasyon, gani kinahanglan naman ang pag-relax bisan hingalit lang. Matapos ang inyo sini mga obligasyon, humalin kainas ang pagmuklat sang inyo mga mata sang aga, tubtob sa sininga tinion. Masiling sila, ay salamat nakapaniyaga kami. Tapos na, pahuway-huway anay. Kag magpreparar naman karon pero something nagapahuway-huway, mga palamatina nagaupo diri sa This is My Life sa Action Radio Bacolod. Inyo kabus nga lagad Tita Wilma, magkaupo ninyo tubtub technology stress sa sininga hapon. Sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz. Yes, kag ara man sa mga nagaupod sa Facebook Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. May ara kita dira chat room. Ginasulit-sulit na ni Tita Wilma adlaw-adlaw, di bala? May chat room kita sa aton FB Live. May ara man kita text hotline sa mga wala naka-online pero may mga cellphone kag luyag makigbahin. Pagi sa pagpadala sang ila sini mga greetings, ila man mga opinion sa mabasa naton nga sulat sa adlaw-adlaw nga tanan, sa mapaambit naton nga mga informasyon sa inyo sa kahanginan, and of course, sa aton man tag sa ka-horoscope, pagi sa aton tag sa man ka zodiac sign. Gani, relax lang kita dira. Paki-like at paki-share na lang. Nasa This is My Life. Parang makaupod man kag malingaw man ang iban pagidnaton nga mga kaabyanan kag mga kapamilya nga ato iya sa mga malayo nga mga lugar. Nga bisan paano bala makabulig kita bulong sang mga kapungaw nga ila sini mabatyagan paamo kag ginana. Kag sa karon nga po nagasiling kita malipayon nga Miyerkules tungod manami ang aton sini panahon. Bisan magulugal-umon ang aton kalangitan pero mabatyagan naton ang kainit ni haring adlaw, bala nga sa diin na hindi tama gid iya ka pa ang kagkasingki sang silak sang adlaw nga aton mabatyagan. Pero sa gihapon ang paghalong-halong tungod may ara mga panglapta-lapta nga pagpanaliti, lapta-lapta mga pag-ulan nga sa gihapon ang pahanumdum naton nga maghalong tungod nga ang sipon kag ubo kag trangkaso bo nagabantay gid kadamo sang ginatrangkaso karon nga adlaw. Panasiling naton kinahanglan bala mangin active kita adlaw-adlaw kag kinahanglan watch what you eat. Bantayan gid kag maghinay-hinay. Kay kabudlay, ano may pakigbato taniman magluwas sa pandemic sa tungod sa COVID-19. Kag sa epekto man sini pagbag-o siyang panahon. Hindi bala ang mabaskog lamang naton nga lawas. Gani dapat halungan naton ini. Anyway, sa ito naman text hotline, ara lang gid para sa inyo mga greetings sa liwat. Padala lang ninyo sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa nasiling na natin may chat room man kita dira. Pero pwede pag kita maka-updenay sa YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Updenay gihapon kita para sa dako ninyo dira iya nga monitor nga may ara iya internet access. Pwede kita kag may YouTube. If not sa inyo naman nga mga gadget sa YouTube, pwede kita maka-updenay. Diba? Pwede man kamo dira makabisita sa amon sa new website. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph para inyo man mabasahan ang mga dalag ko nga mga balita sa sulod sang isa ka adlaw nga matipon sang amon sa News Center. Kag may radio man dira, pwede nyo na maklik, updanay man kita gihapon. Since nga pet sa 13 na karon nga adlaw, kabalo ako nga nagahulat-hulat ang aton mga budget officer sa sulod sang aton panimalay. Sang pagabatuno na naman sa mga nagabaton sang sweldo pit sa 15 kag tapos bulan, kung paano na naman nila paiguon ang kinitaan ni Mr. kinitaan ni Mr. and Mrs. at upod man sa kung sino dira sa sulod sang panimalay kung may bata na kamo nga nagatrabaho ang ila man ma-share. Mabudlay ang mag-budget, mayo lang gani magkaon kang magpangayo pero kung mag-budget mo galilitik, galilingit
masakit ng imo ulo. Di ba la? Pero sa nasiling na naton tun-an naton ang pag-budget nga kinahanglan kung ano ang aton sini himuon para mapaigo ang kinitaan sang tag sa kapamilya. Kag tun-ay naton nga batunon nga mangin kontento kita sa maiguan lang. Hindi kita, mademand man kita sometimes, pero hindi sobra sang sa kinitaan tungod nga amo nang nagaduso sa aton sa pagpangutang kag makalubong gid sa aton. Di ba la? Sa kautangan ka maghagay problema, mga anak ko. Anyway, sa sulat man nga pagabasahon ni Tita Wilma karon iya nga hapon bantayan ang bana nga nagaproblema sa iya asawa, bay kwarta ang problema sini nga anong nahanungod sa kwarta karon bantayan ina no kung anong problema sang bana sa iya sini asawa, anong nagapatunga sa ila mga duso butong o ano whatever, bantayan ina karon. Kag aton man sa zodiac sign para sa iton horoscope, kag kabaluman kita balikan ko ang budget nga ginahamban nga ina ni Tita Wilma kay ti kabudlay kung may mga changes ilabi na nga saka na og presyo sang produkto sa petrolyo. Apektado ang tanan halin sa pletihan pakadto sa mga balaklon, ara naman gani ho na kun lantawon di ba may ara na nga daw galaka-laka ng supply sang manok, gamahal ang presyo sang mga manok, sang karne, karne sang baboy, karne sang baka, karne sang tanan, pero ara naman ang itlog na naman sang manok, di ba la? Makitaan ginaton subong na kung kamo nagapanindahan, mahinay ang baligyanay sa mga itlog sa mga merkado kay nga nagsakang presyo niya na nagsaka ang presyo sang itlog sang manok magluwas sa karne sang manok. Hindi kami na istorya matadira nga isa nga nagabaligya sang itlog sila nga tawe bodo kabudlay kyan na kung sa mga nagliligad ang gagmay tagpilala na 180 na isa ka tray 190. Pero subong gagmay nagilang pila na 190 to 200, 210. No? Medium extra large tag pila na dira ang tray sa inyo. Rason naman sa mga nagabaligya, kay masiling sila tinagataas ang presyo. Nagataas ang presyo nga kon padayon man ang nagataas ang presyo sang produkto sa petrolyo, ti apektado man ang tanan na kag siling pagid sang aton sini mga manugbaligya nga kon magapadayon pagid ang pagsaka sang presyo, kag nabudlayan na sila sa pagbaligya sing ila sini mga itlog, siling na makonsiderar ginamon nga magsira sang amon sini nga pagbaligya kay pierde kid. Kag sa karon ginabulubanta nga magalabot sa pulo tubtob 15 pesos ang kada bilog sang itlog. Nan, hoo. Kay te inang pagsaka sang presyo sa mga produkto sa petrolyo, mga feeds, pati na ang problema sa avian flu ang mga ginarason man sa mga mataas nga presyo sa karon sang itlog. Ti dapat gina, no? Aton man konsiderahan mayo lang dira iyang may mga may mga ginabubud-buburan nga mga manok na for for consumption na sa mga umati nami dira ya kay ara lang sa palibot manuka tuka lang na iyang manok bodo ka okay na gid di ba la amo na siling naton nga bisan paano kita man kita dapat sa mga nagabaligya dabala sa mga piso ang ginakarga lang nila sa tricycle nabutang sa bakag amo na baligya gagmay ginabakal man sang iban kag silang nagapadako na kasi ang nila mayo na iya. Kay kami na lang titawe mapadako sinati kami man makaon hay amo na sina ang dalagan sang aton pagpangabuhi. Pero alauna 50 na Action Radio Philippine Standard Time, may-ari kundi pila man ka mga informasyon para sa aton sini mga kauturan bala nga mga may arthritis hara na siya mga may arthritis. Sa arthritis kabalogid kita nga nagakaguba, nagakahalitan ang cartilage sa adlaw-adlaw naton nga paggamit sa mga joints naton kun diin man na siya na yun. Kag suno man sa pagtuon na ang free radicals amo na siyang nagaatake sa mga cells naton. So buot silingon kung may ara ka na
nagadugang ang inflammation, ang pagpalamanog, kag madasig ang pag-process sang pag-edad mo, sang pagtigulang mo, kalakip na ang paghalit sa imo mga joints kag sa imo man mga cartilage. Tinami kinanglan dugang-dugangan naton ang aton mga ginakaon, ang aton mga ginaluto, ina ba lang makuhaan naton sang madamo nga mga antioxidants na nga sa diin makuha naton sa mga utan, pwede man naton makuha sa prutas kag sa green tea. Pero Tita Wilma, ano ba lang mga ina ba lang mga utanon nga madahon, damo-dahon? Di ba la? Kay ang mga leafy vegetables, mga citrus fruits, mga rich in antioxidants sila, kag amo ina sila nag-aaway sa mga free radicals, kag nagabulig para proteksyon naman sa aton mga joints. Kag ang mga tawo sa inyo nga may arthritis, kinahanglan makakuha kamo sa mas madamo gid nga antioxidants. Labi na gid ang vitamin C kag beta carotene halin sa inyo mga ginakaon. Kay kabalo kitang vitamin C sa citrus nga prutas na ara dira ang suha, ang kalamansi, lemon, orange, di ba la? May antioxidants may ina nga makita naton. Magluwasin may makuha man kita nga mga antioxidants sa mga green leafy vegetables nga nagapanubo man sa peligro sa arthritis. Ang piniya na makabulig man ina sa inyo kamay bromelain ina siya. Ang mga fatty fish, ay sardinas, mackerel, kay ka mga mahal man ang mga isda, Tita Wilma, ang salmon na ang tuna ang amo ng bantalaan, di ba? Ang tuloy, at hindi tuloy, marot nan. Kay damo na sila omega-3 fatty acid. Ginapabaskog nila ng production sa anti-inflammatory fats nga ginatawag ba lang resolvins nga ina siya na amo nang nagakontra, nagaaway pagid sa pagpalamanog. Tandaan ninyo ang curry, na turmeric, ano pagid, luya, iban pagid nga mga spices, nami na siya sa pagpalamanog sang inyo sini arthritis. Kaya ang luya, turmeric, kag curry, mga ingrediente na sila, di ba la? Mga sangkap ina sila, may ara sila curcumin, nga amo man ang nagakontrol sang enzymes, kag protein, nga sa diin pahagan-haganon ang pagpalamanog dira sang inyo mga joints. Green tea pagid Tita Wilma. Nay, dira ko man nakita ang green tea gali, na? Green tea, ano pagid? Ang sibuyas bombay, na? Ang strawberry, ang kamatis, kag na-mention na to ni Tita Wilma kay na mga citrus fruits, may ara na sila nga daan quercetin mo, na? Ti may ara man pagtuon gin patigayon ina sa laboratory gidya. Kag dira nahibaluan nga ang quercetin isa ka antioxidants kag anti-inflammatory. Nabatian nyo na ha, mga may arthritis na itong mga kauturan ha. Ina mga na-mentionan na itong mga pagkaon makabuligid para sa inyo. So, ang mga ano pagid, mga beans, amo na siling ninyo nga ang beans kontra sa arthritis, hindi makabuligid sa inyo kamay ara saya protein nga makabuligid sa pag-inflame sang inyo sining tuhod or siko kundiin man nga joints dira apektado sang arthritis, no? Ang himuon yung gid lang sagin suggest na ni Tita Wilma sa inyo before, night before ninyo lutuon, let's say pagkaaga, huluman nyo sa gabi na kumuso nyo, huluman nyo sa tubig pagkatapos sa aga, amo ang paglaga ninyo sina kay magwasa ang kun anuman nga makahalit sa inyo. Kaya ang iba nagasiling tawi, ara gidya, no? Mabatyagan gidya namon ang epekto. Try nyo, no? Try ninyo ina. So far, siling sang isa ay tuod gali tawe. Naabi ninyo ang beans makapalain, hindi makapaayo ina. 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na dira mga kauturan. Ang ato naman nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalugi kita
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, sa mga naka-online naman naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati na pasensya lang kay takik aton sini tutunlan na. April Joy Gaston, mayong hapon lang sa imo April Joy kag madamo gid nga salamat ana. Salamat gid sa imo kag syempre man dumdamo nga hearts ba. Okay lang na siya. Maulanon nga hapon, Action Tita Wilma na naman dira sa inyo mamana sinuro kay magalumon gid man sa central nga bahin Tita We ga monitor lang via on air from Purok Mahigugmaon. Via on air sa radyo, Mahigugmaon Barangay Tangob with my husband Ryan and 3 kids. Ginapatulog si Rins patulog si Renz, si Rian, and Renil. Pakigreet lang kay Chay Buday Pilingon. Thanks, gid Tita Wilma. Salamat. Juvie Monares, good afternoon, Tita We. Yes, salamat man. Nakag kay Helen Hamiliano or Hamilano Arellano. Good PM, Tita Wilma. Please greet Hamilano Arellano family of Kalangan or Kalangan, Bago City. Thank you, good Helen. Kag please sa barangay La Granjala Carlota, happy birthday da sa inablos ko kay JV Pilar. 13 na siya, salamat. Okay, sa inablos da ni Mama na Sinoro ang si JV Pilar, happy 13th birthday to you. Kag kay Lian Gario Lamayen, magandang hapon sa inyo tanan of Lian Gario Lamayen, mayong hapon man sa imo. Tita Wilma, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Aga monitor diri sa Victorias. Thank you, kid. Mayong hapon, pamati lang kami di sang bana ko sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. LC Tupas. Mayong hapon lang dira. Sorry, kid. Si Sara Reyes pagid sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota, gapahuway-huway, gapamatigid sa programa sa kay Action Tita Wilma. Salamat, kid. Ga-monitor lang kami di partner ko si security guard Kaunga kag
Security Guard Toribio sa Barangay Takhuling. Salamat gid Richie Toribio and thank you gid sa stars nga ginsend mo na. Okay, SG Kaungga kag SG Toribio dira sa Barangay Takhuling. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo. Aha. Tita We, monitor lang ko sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan, tamyaw ko lang sa Barangay Maaw, si Kagawad Imbong Dio Campo. Halin ina kay Ricky Soriano. Salamat, Gid. I am watching Action Wilma. Good PM. Greet ko lang gihapon si Rosana Birao sa Bayabasan, Bata. Stay safe, Gid. God will guide you always. Kung nakambal ni Sir Rufino Era Gabino from Handumanan. Paamo ka na. Greet lang. Di na to, nadula siya. Kay Erlinda Perez, kay Andres. Greet lang ko no kay Erlinda, kay Andres Perez na. Carmela Lacmanes, Jonalyn Vargas, kay Christine Bigotas, ng Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Halin ena kay Vergara Jeronimo. Amo nang iya account name. Tita Wilma, please lang, dapat sa radyo sila na. Kay wala sila cellphone. Salamat, Gid. Ma'am, pag may time, bagwalan mo ko, ginaharas ako na mo na bala, daw ginabutong lang ang aton sini oras, ginakulang ang aton oras, na? I-try ko gid na karon ma'am, kung pwede kag kung may tiyempo pa, na? Anyway, thank you. Chima Tribunalo Dumari nga bona, salamat, Gid, kag kay Vicenta Ronquillo. Salamat gid. Okay, relax lang dira anay ha. Balikan ta naman kamo karon iya dugay-dugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan agot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi ba gali. sila? Ano? May mga closest, ang tawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pagkatawag ni sa action boy, mga close lang ganyan sa iya. Amo na action dos balokas ang dugay na si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika close yung wag Oh, balo. close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Oo, siya kabalo. Close ka mo. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas ma-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalang. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tiya. Ako lang nakabalo, guys. Bonggets grabe, urot. no? Tiya ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Bonggets. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa Yes, Tita Wilma, ito anay nga text hotline makadali. Mayong hapon lang kuno. Mayong hapon, Tita Wilma, gapamati lang ko sa imo programa. Yes, winner si Sir Erwin Gonzalez dira sa may Maaw, no? Maaw Public Market. Sir Erwin Gonzalez, good afternoon. 2423. Sakto na, 2422 gali dito Wilma yan number. Kag kay Ma'am Giselle Franco dira, no? Tamayong hapon tamyaw ko sa tupad balay Nelson Malba ang nagatamyaw si Yolanda Pasamanti sa Bago City 0197. Okay, Tita, good PM. Ngayo, ko tani textmate. Babae lang edad 45 and above. Abo, ari ako number. Okay, kung sino gusto makig-friend sa iya, rin yung cellphone number ha, para sa maayo lang ha, pero kinahanglan wala lang biktima ha, kay bad na siya, may karma bilang ginatawag, okay? Ari yung cellphone number 0912-476-7255. Again, 0912-476-7255. Okay, relax na anay, kay kitang magabasa sang atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay
aton na letter center sa karon nga hapon nagapitawag kay Ricardo. Taga Bacolod sa Bacolod City gidiya. Kag ang malipot nga sulat ni Ricardo nagasiling. Dear Tito Wilma, tawgalanggid ako kay Ricardo o kon Rick. Taga Bacolod City, Tita Wilma. Pero hindi ko tuod ni nga ngalan. Ang akon problema, natungod ini sa akon pangabuhi, upod sa akon asawa. Siguro hindi man lang ako ang nagaproblema, parte sini. Feeling ko damo ang makarelate. Ang ako nasawa si Elsa, kag hindi ko maintindihan, kung nga abala tita, kinahanglan ko pa nga taguon sa iya, nga may kwarta ako. Sang nabalaan niya, gintawag niya ako nga butigon. Para man ni sa pamilya ko ang ginatago ko nga kwarta, tita. Kay kabudlay daan, madulaan sang kwarta. Kung may emergency, kabudlay nga wala kadalaganan. Gani kung may sobra bisan gamay sa mga racket ko, ginatago ko ina, kag ginasupot ko gid. Nakibot man lang si Mrs. Siling niya. Sang paghambal ko nga may ara ko ginatago. Siling niya sa akon butigon gid ko kuno nga ang taguan ko siya. Kay ginhambalan ko siya nga siya lang anay bahala sa inog pa-enroll sang amon bata. Amon bata isa palang kabilog. Ang abi man niya, kung hindi ko gusto nga ako ang magbayad sa pagpa-eskwela sang bata namon. Hindi siya magbayad sang enrollment sang amon bata. Kay hambal niya nagalikaw kuno ako sa akon obligasyon. Paano bita ginhatag ko na sa iya ang kwarta para sa enrollment? Gusto ya nga ako pagkid ang magbayad. Ano pa ang natipon ko? Ginkuha ko naman nga inatani para lang sa adlaw-adlaw namon nga galastuhon ay ambot. Pila ka beses na kami nga nag-away nga duha tungod lang sang kwarta o tungod lang sa kwarta. Amo ginaguro Tita Wilma, no? Tama? May question mark pa yan mo, ha? Nagsiling ko nga sulat ko bala kay Tita Wilma, nagpamatian mong hambal. Ako pa yung dahil mo imo iya. Kay tanawon ta ko na nung mahambal ni Tita Wilma, natungod sa aton sitwasyon. Tita, ginsulat ko lang bisan sa lipot ini, para nga maintindihan man ni Inday ko Elsa. Hindi ko gusto nga ang awayan permi kwarta. Diri lang kutob, maayong hapon. Ricardo. Sila niya Ricardo o kon Rick mo, ha? Anyway, sa imo toto Rick, no? Do mas hapos-hapos kag do nagapahubin pa na sa imo more mo, ha? Ricardo. Rick o kon Ricardo, mayong hapon sa imo kag salamat gid, no? Kita nyo lang na kung madumduman na ito ang mga sitwasyon sa mga mag-asawa lain-lain nga mga forma sang problema nga itong mabatian halin sa ila sa adlaw-adlaw, no? Hindi ba la? Pero sa nasiling na naton, ang relasyon sa mag-asawa hindi ina madulaan sang problema. Kay hangkat man ina. Hangkat ina sa ila pag-asawahay. Para mas pagid sila nga magakilal anay, kag mas pagid sila nga makatuon sa pag-adjust sang ilatag sa kakaugalingon, nga sa diin bilang mag-asawa,
kinahanglan mag-isa sa tanan nga bagay. Mag-isa sa pagdesisyon, mag-isa sa kung ano ang dapat himuon sa problema nga nagaabot sa inyo pagpangabuhi or sa aton pagpangabuhi, right? Amo na gani nga ang babae kag lalaki ginbind into one, bot silingon sa tanan nga bagay kinanglan mangin isa lang, di bala? Pero sa tuod lang gid sa bisan diin nga bahin sang aton sinikabuhi. Tagsa-tagsa ka ang gulo lang taon naton. Hindi gid madula ang kwarta, di bala? Hindi madula ang kwarta kag sama-sami problema kwarta. Damo sang mga mag-asawa or almost gid, no, sa mga mag-asawa nagaproblema sa kwarta. Masiling lang sila kami atawi, way kami ga problema sa kwarta, wala kami nag-away sa kwarta. May ara nga mga mag-asawa nga kun let's say mga balayran na ti syempre pati na sa kwarta, wala nag-aaway kundi nagasugilan nunay. Para mahambalan ang maayong himuon. Kung paano ina masolusyonan, right? Di ba la? Pero may mga mag-asawa na gani nga, let's say, pareho na sa inyo nga duha ni Elsa, pareho ka mo nga may trabaho, nagatudlanay. Nagatudlanay. Abi pong kung inyo na bala nga duha, na? Bisan, ang tagsa-tagsa sa inyo among mag-handle sang inyo sinikinitaan, pero may ara gidya kung lang tawon bala naton. May ara gidya mag-asawa, na? Pangabuhi may kabataan. Ang sweldo ni Mr. ginahatag gihapon kay Mrs. Bisan si Mrs. may trabaho. Kaya si Mrs. among budget officer mo, sa tutuod kabudlay kaya mangin budget officer. Kaya nga, naga-fluctuate ang presyo sa mga balaklon. Si Mr. makahatag lang niya, okay lang. Di ba mga bana, nga amusin ang inyo obligasyon lang niya, mahatag financial needs sang pamilya. Financially, kung anong kinahanglan, ang sweldo, kung ang sweldo nag-aagi naman sa ATM, hindi na sa cashiers ang inyo sini kompanya, na timag ATM o ara, ATM na, ikaw na da kuha sang sweldo ko kada kinsinas kag katapusan, bahala ka na da magpaigo. Abi nyo mahapos para kay Mrs. ang pagbudget sina, bisan may ara siya nga kwarta, mabudlay gid iya kaayo mga anak. Si Mr. syempre nagahambal man, may ara siya other nga racket, di ba la? May ara iyalain nga racket si Mr. Ikaw abirik, na siling mo may mga racket. Kati kung kaisa, kung may mga extra mo na ginasupot mo para nga may ara ka balain kaso por kaso may kuuton ka nga kung in case of emergency, mamroblema ka tuod pero hindi tama kay nga may ara ka dira nga natago-tago mo na ang problema lang kay wala mo nasugid kay Mrs. na. Kay kung kaisa man, kung isugid man kay Mrs. o kung isugid man kay Mr. nga may ginaipit-ipit, ikaw ka ginasupot-supot, nagasalig man, right mga Mrs. na. Kabalugid ko na iya na. Pero, nami lang, okay lang na siya. Kung ina ba lang maplastar sa maayo, Sir Rick, na? Maplastar ba lang sang maayo? Nga ti mamay ara man ko tuod kung kaisa nga extra, ti gina tago-tago. Kung man kisa makuha, kuman na si Mrs. amo man, kinahanglan, wala taguay, wala lipdanay. Kay nga, kung may ginatago, kung kaisa, kung maukatan, amo pa inang ginahalinan sang kaawayon sa mag-asawa. Di ba la? Magluwas sa kwarta, yes, kabalugid ka mo. Kabalugid ikaw, Rick or Ricardo, na magluwas sa kwarta, araman, inang pagpangin babae or pagpangin lalaki, na amugin na yung pinakadako ang problema sa mag-asawa, di ba la? Pero diin ang mas ina o kun ang kwarta. Naamo na bala? Ayo. But actually, ang pagproblema sa mag-asawa sa kwarta, hindi lang na sa aton, hindi lang na diya diri sa aton, tanan nga mag-asawa sa bilog nga kalibutan. Hindi na madula ang kwarta. Bisan ibasi mo pa sa survey. Di ba la? Na? Kwarta. Kay ti ang tanan nga hulag, kwarta ang ginabasihan. Ano man ang estado mo sa kabuhi, magaranon ka man o kung pigado ka, mayo kung wala ka paminsar sa kwarta, bayad mo da karon sa bisan manggaranon ka pa, di ba? Magluwas sa imo negosyo, may mga tao ikaw nga sulilalduhan, imo panimalay, di ba? Sa imo panimalay may mga helper ikaw, obligasyon mo pa ina. Adlaw-adlaw nga tanan,
diin mo ina pangwaon amang kapalitik man na mo ulo mo. Abi naton kita lang mga pigado nga aton kung masiling kita, dako-dako na ginang problema ta. What is important to us is 3 times a day lang gidiya. 3 times a day nga regular meal, happy na kita. Pero daw mabuka na ng aton ulo sang palibog. Maayo na lang na ikamulan nato ng problema. Inang mga manggaranon. Di ba lang mga manggaranon? Binilyon na yung problema nila. Kita ya, let's be satisfied na lang kung anong arang ang ginahatag ni Lord sa aton nga blessings. Why na kita dako pa nga problema kung din kalanon ta lang. Ay ho. Abi mo, Tuto Ricardo, ang matuod, hindi ang kwarta ang problema nga ginaawayan ninyo nga duha ni Elsa, na? Hindi ang kwarta ang ginaawayan ninyo, kundi ang punto dira among pagtaguay sang kwarta nga among ginhalinan sang inyo paglalisay kag pag-away, na nag-intindihan mo? Hindi ang kwarta kundi ang punto dira nga ataguan mo ko, na nga away ka nagapanugid, na ay oo. Ay, kabudlay-budlay. Na? Ang mahambalang gineton, abi bala sa tanan nga bagay. Mga material man nga bagay, kwarta man, o kung ano man nga mga itab, abi magbuligay. Na? Magbuligay lang gid. Kung pwede, himuoy naton. Kung mabulubudlay, amat-amato naton. Ha? Ay oo. Mas namin yung nagabuligay, naghangpanay, kundi mahapos ang magpalanggaanay sa sulod sang panimalay, di ba? Ha? Ay oo nga mga anak mo. Kag isa pa bala, na kung lang tawon bala naton, wala gid sang mabulig sa aton, na bilang mag-asawa, wala sang mabulig sa aton ang pagbasulay kung sino ang husto, kung sino ang sala sa inyo nga duha nga nagataguay kamo. Kay kun pamatian na ang isa kag isa, pamatian kabi, pamatian man si Elsa, kay kinanglan maging fair si Tita Wilma sa inyo nga duha, kay siling mo arak. Kinanglan duha ka mo makapamati, no? Para maging fair man kay Elsa, hindi lang ikaw ang basulon, hindi lang siyang basulon, di ba la? Kinahanglan kamo nga duha ang magpungkuanay kag mag-istoryahanay para hindi wala bala komplikado nga sitwasyon when it comes to money na kay madasig ang pagdesisyon in kaso por kaso kung may sinuptan kamo kag kung may dapat nga gastuhan, madasig gid iya nga masolusyonan. Kung hindi kamo mag-insaktuhanay, sino ang makaintindi sa inyo? Sino ang magabulig sa inyo? Sino ang magaunong sa inyo? Iban nga tao? Siyempre, kamo man gyapon nga duha ang ending, di ba la? Kaya nami na guro, kung adang parents niya, parents mo man, halimbawa lang na iya, kung mga abata nyo, isa pa lang, way ko di kabalo kung elementary or high school pa, nami gidya, nga may magabulig sa inyo nga maga-explikar sang sitwasyon na halungod sa kwarta nga ina. Ang ending, tuto, amo na lang niyo, tuto, Rick, istorya ka mo maayo ni Elsa, no? Pongko ibala na ang mga maayo lang nga sugilanon, gaopdanay man kamo sa pagsimba every Sunday or kung ano man ang inyo religion, nagaopdanay man kamo para sa inyo religious life, mga amoy na bala. Kay abi ninyo kung may ara kamo sina sa inyo sini kabuhi, sa inyo sini pamilya. Tuod bala kahapos ang tanan. Kahapos gidya sang tanan, hindi mabudlay ang komunikasyon. Hindi mabudlay ang mag-insaktuhanay. Hindi mabudlay ang paghangpanay kag ang pag-intindi sa tagsa-tagsa. Kag Tuto Ricardo bilang amay or bilang bana pagyad na sa tudto obligasyon mo gid man nga suportahan mo ang imo asawa sa pagbudget sang kwarta. Insakto na siya, Tita Wilma. Pero ang pagtago may mga punto man dira nga dapat naton i-konsiderar. Hindi bala Tuto Ricardo na nakaintindi ko sang imo na punto. Kay ang imo ATM ginahatag mo kay Mrs. Tanan ginahatag mo natagaan lang ikaw sang imo nga allowance. Kung mangayo ang imo chikiting wala ka ihatag, tutuod na
Pero kabalo ka mo nga ang mga tatay amo gid ang pinakanami iya nga provider sa nga needs sa mga bata sa mga kabataan. Ako sa tuod lang ho. Di ba la? Hapos pangayuan ang tatay sang sa nanay mo, di ba la mga bata? Man si tatay gani pangayuan. Wala na damo rikos wala na damo Ricky, gani? Wala na bala damo gamo na. Wala na damo gamo. Mahatag na lang dayon kung may ara kung magsiling ganing hulat-hulat lang mga buwas or dason nga buwas kay mangita anay si tatay o mangita anay si papa dia. Pero kung ang nanay nagahambal ka pa lang ang sugpo na niya, nagalibog pa ni nga ang ulo ko nga wala na ko budget para sa amon, nagalibog pang ulo ko mabayan pa ta sa suba hindi bala mga nanay ako on the other hand, maintindihan ko ang side sang nanay. Kaya nga, akabudlay-budlay gidya to ng mag-budget. Sa tuod-tuod lang gid. Lain ang tatay nga ma-endorsar lang na iya sang kinitaan sa iloy. Mahatag lang na iya. Si nanay, tanan, pagkaon, tanan sa sulod puluyan, kag kung anong kinahanglan sang kabataan. Amo na siya nga hindi maintindihan kung kaisa. Kapin pa makita sa mga nanay, ang tatay nga maginatagot. Gay posipos ka lang nga dumalitik ng ulo ko sa pagpalibog kung din ko makuha sang para sa trip, no? Or tour sa aton anak nga kadako sang balayran, ipos-ipos ka lang may ara kagaling nga ginatago. Gisa ka baluman si Mr. mag-rason. Mapasalamatan tagani kay may naipit-ipit ko kundi may hatag kita na amoy na siya. Pero kung tago-tago kag singkalanay, singgitanay, kalain gid sang nag-aaway nga nagasinggitanay, no? Iskandaluhay, nasubuan gi ko sinanan. Nami nga po, bisa nag-aaway ka mo bla, pero doon nag-istorya lang. Doon ka nami lang na, no? Ari na lang toto, Ricardo, ang ending. Para nga mauntat na ina. Kinanglan mangin open ikaw kay Elsa. Kag ikaw man inday Elsa, mangin open ka man kay Sir Ricardo. Na? Amo na lang nang himuon yung nga mag-asawa. Sa tanan bala nga bagay, problema man, o kung ano man dirang kaayuhan, pahibalua si Ricardo. Ikaw, Ricardo, pahibalua man si Elsa. Taguay, hindi ka mo magtaguay, tilang taman at tudlanay ka mo. Mabatian sang inyo bata, nga nag-aaway ka mo natungod sa iya pag-eskwela, nagatudlanay kung sino mabayad sa enrollment. Ahay, ano ay hanang batyagon sang anak? Abe, na? Di kayong rason mo ya, Ricardo, galawig, gina-imagine kong sitwasyon. Ikaw naman niya tuto, Ricardo. Naghahambal kaya, naghatag ka na sa inugbayad sa enrollment sang anak mo. Karon kay nabalaan ni Mrs. nga may ginatago-tago ka. Ang gusto ya ikaw ang magpa-enroll sa bata mo kag ikaw magbayad do. Ti ang ginapanginit mo ti di na tong ginhatag mo nga inugpa-enroll. Abi, amo nang imo dira punto. Istorya ha lang si Elsa. Nga maging klaro ang tanan. Kabalugid ko kung ano ang imo handom para sa imo pamilya, Ricardo. Kay ti suno sa imo kung nga may ginatago-tago ka para man sa ila tanan, para sa ila nga pamilya mo. Tido ka nami sinapamatian. Nami inapamatian, pero si Mrs. ang nahibaluan daw malupok siya sa kaakigon. So bawi ina. Istoryahan sang maayo. Abi, amo na siling bala naton, kon upod naton ang Ginoo bilang sentro sang aton pagpangabuhi, mahapos ang tanan sulbaron. Pangamuyo, ana, di bala? Kanami lang gid sinaiya. Kung kaisa, hindi ginamalikawan, nga si taning nga pangita ginaiya paagi, kung paano siya makasulod sang isa sa inyo, nga mangin masingki, nga kuhito niya, abaw gapalakpak gina siya kag nagatumbo-tumbo kung may ara na dira maglupok sa kaakigon na. So, kinahanglan kung may lalisan ka mo ni Mrs., ilabi na kung kwarta, relax ka lang, hindi pagpatuli si Mrs. Patawhaya lang anay si Mrs. Kag i-comfort mo siya nga kung maghagan-hagan ng kaakig, dira ikaw sulod, kag mag-explikar sa iya. Na? Ang maayo nga sa diin makalugpay sang iya kaakigon. Tuto, Ricardo, siguro nakuha mo man ang punto ni Tito Wilma na kinahanglan lang ang mga maayo lang. Kag hindi gid magkalipat, perme, magpasalamat kita sa mahal nga Dios, maayo lang gani kamo kay amo na iyang inyo ginaproblema. Ang iban sa aton nga mga ginikanan, ang iban sa aton nga mga mag-asawa, hay nagapanghakroy gid ya subong. Kay nga
malapit na nga magbukas ang klase, nagalibog ang ila ulo kung anong pagpa-enroll sa ila bata, bisan ara sa public school. Kay may mga balayran, sige hapon nga mga may Girl Scout, may Boy Scout, di ba, may PTA, hindi na iya madula. May ID pa. School uniform pa, muni sa pila ka tuig, na? Pila ka tuig nga ara lang sa balay ang kabataan. May sapatos pa ba? Damo, ginibago nga sapatos mo. Pinsara na ba lang alulukduhon sang ginikanan sa kamalahalon sang tanan subong. Nauna siling naton, suportahan na, give and take, na? Paninguha para sa aton sini pamilya. Kag nami, nga bisan ginabudlayan, bala kita nga mag-asawa, no, sa pagpangita sinatanan, kabigo naton nga daw hangkat gidi na sa aton challenge sa side ninyo nga mga ginikanan kung paano ninyo mapunan ang kinanglanon sang inyo kabataan. Ginikanan basta may trabaho lang, na? Basta may trabaho lang si mister, may trabaho lang si misis, bisan gamay lang ang kinitaan, makapangita kita paagi kung paano naton mahatag ang kinahanglanon sang aton mga anak, ilabi na sa ila pag-eskwela. Kaya nga, hindi na malikawan nga mangutang kita. Na? Hindi na malikawan nga mangutang kita. Normal na iya sa aton diri sa kalibutan nga mangutang gid kita. Kay tindi makaigo ang kinitaan naton. Pero hindi sang sobra-sobra. Mangutang kay ti may mapautang sa aton tungod may nakita sila. Anong nakita nila sa aton? May obra kita. Bisan gamay lang ang sweldo nga aton ginabaton, pero may makita sila nga pwede iya makahatag sa ila assurance nga bisan paano makabayad kita amat-amat sa ila, right? Ang iban niya ginakalimta na lang na ang iban pa dira nagapang-away, hindi na siya nami. Pero iya sa imo Toto Ricardo, ha, hindi na away-away, loving na lang kay Inday Elsa, ha? Salamat gid sa imo pagpaambit diri sang imo sitwasyon subong, na nangin timely man kay Teo, lapit na may abri klase tuod, na. Salamat gid sa pagpadala mo sinang imo problema sa karon sa itong sini Facebook account. Toto Ricardo, sa liwat salamat gid gani sa inyo man mga palangga naton nga mga tagpalamati kamo mandara. Pwede gid kamo paambit man sa mga istorya ninyo sa kabuhi. Mga problema man nga inyo ma-encounter, luyag ninyo pangayuan man personal opinion, personal advice ni Tita Wilma. Yes, pwede nyo lang na kuha nyo cellphone nyo kung may Facebook account kamo, kadto kamo sa send message, tiktak lang hasta nga madihon yung inyo sinusulat, i-send nyo lang kay Tita Wilma paagi sa aton Facebook account, na Wilma Antupina Sugaton, o kung sa aton man Facebook page, Action Wilma Sugaton. Pwede man nga mapadala ninyo diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Kag pwede man na ma-drop by nyo diri sa Action Radio. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente. Okay, sa ato naman dira, mga naka-online, Manuel Jan Ong Grand Kapal, salamat gid sa imo nga purple hearts with the rainbow, na. Salamat gid. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon lang dira. Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my sister-in-law, Ophelia Maban, on her birthday today. Dira sa may inayawan kawayan. Likewise to my friend Jean Pereira Arsenio on her birthday today. Thanks a lot. May God bless you and your family circle. Yes, thank you, good Ma'am Elizabeth Gamala. Na? Thank you for the prayers and the love and the kisses you sent. Thank you, good Ma'am. Na? Kativir, good afternoon man. Salamat man sa imo. Present kami gihapon diri sa Myceline Homes, Tita We. Si Daithel Maiguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, din paged, na? Kay Jennifer, kay Mercedes Lambert. Stay healthy always, to and God bless you and your family.
Thanks for the love and the prayers, Miss Virgie Alpinda. Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon tawi Amon Lunch. Ayan na. Amon Lunch, pork and beans, timing gid sa health tips mo. Salamat. Salamat man sa prayer kag love, ma'am, na. Good day, titawi, ari lang kami di, ari lang kami di, day by day, ga-monitor sa imo program. Diri sa Barangay Hall, sa Sumag, ginagwit ko lang staff, kag barangay officials ng barangay Sumag, kay Mama Rhea May Nasis, Mama Gemma Tribunalo Dumarig Abona, check to na, Mama Jennifer Bindicio, kay Lenny Grace Diamante, kay Tita Ella Carmoyna Gamboa, kay Boss White Vaflor. Kag sa Bilog nga pumuluyo sa barangay Sumag, thanks and more power sa program mo, Tito We. Salamat gid J.R. Palma Kiman. Salamat gid. Please dapat sa okay, ano? Kag Marilu Varon, good afternoon lang dira sa imo, na. Okay, relax lang da, balikan lang kamo ni Tita Wilma naman dugay-dugay. Okay? Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
energy, action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi balungan gali. na sila. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yung mga Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Siya kabalo, Close ko. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mamba siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo, guys. Bonggets grabe, urot. no? Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Bonggets. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pagidiyang sa imo yung gina. Kita mo ko na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. At siguro ang kuan, si ano ba, anong pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually, nga pelikula, Iginuhit ng tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ni ang ama niya, ni Ferdinand so, Marcos. biographical, biographical movie. Na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand sa Barangay 30, please greet happy birthday, Miss Annabel Sarmen Oroseo, halin kay Zuzette Pahimargen. Okay, happy birthday lang, Ana. Sa siniman nga bahin na luyag man naton palabot ang aton sini pag-unong sa pagtaliwan ni Tay Ruperto Cerveza dira sa Sitio Ubos, San Enrique, no? Ginapahibaluman ang mga pamilya, ang mga kaabyanan kagkakilala ni Ruperto Cerveza sang Sitio Ubos, San Enrique, Negros Occidental nga siyang nagtaliwan. Kag siya na haya subong sa ila sinipuloy andira sa Sitio Ubos. Ang iya sini lubong Hulyo 23, Sabado ina nga adlaw, sakto na siya. Hulyo 23, tuig 2022, Sabado ina nga adlaw, alauna sang hapon, no? Pagkatapos ng misa sa New Aglipay Church sa Banwasang San Enrique. Kag siyang igalubong sa may San Enrique Public Cemetery. Ang nagapaksyon si Nanay Letty Cerveza kag ang pamilya sini. Aton man pagpakigunong Nanay Letty ha sa bugos nga pamilya. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time kadtuon tani pila man ka mga opinion abi siling ni Ma'am Virgie tama gid titawe imo nga ginalaygay sa sender dapat magistoryahan ay sila ipatunga gid nila si God. Kag trust gid sila always kay God. O di ba tita we? Yes, Ma'am Virgil Pinda. May damo gid nga salamat. Gapasalamat man si Ma'am Thelma Iguico, no? Kay Ma'am Virgie salamat. Siling naman ni Ma'am Ana sa sender, painchindihon mo lang asawa mo. Maayo gani kay ikaw nga ba na naga-save pa. Kaghambalan nyo lang asa mahinay, kalain bala mag-away, dahil sa kwarta, magbuligay lang bala, painchindihagin ng asawa mo, magpangamuyo ka, para sa inyo pa, ayuman nga pangabuhi. Respetuhanay ka mo, kag magsugid gid sang insakto. Respect, honest, gid. Okay, salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Ay abaw nga mga anak ka mo. Okay, kag ari man diri sa itong text hotline silinya good PM. Ang ma-advise ko sa imo, ipatahag mo sa asawa mo, Mig, para maka-intindi gid siya nga save ka sa kwarta para hindi ka mo mabudlayan gid.
Kung wala-wala gid ka mo, may gamiton sa kapigaduhon. Kag istorya lang siya. Agud mabalaan niya ang tanaw, mabalaan giniya, no? Kag pray lang always kay God mig Tita Wilma, bauti po mga ko dayon textmate babae lang, buot, honest, seryoso, pwede man single mom. Okay, basta mga maayo lang, okay lang na wagid problema si Tita Wilma. Kung sino man ang mag-text sa imo or ikaw man mag-text sa ila, kamo na ang mangin responsable sa pagpili sang inyo mangin abyan. Sa mga interesado pwede niyo siya tawagan or i-text sa 0975-459-1763. Again, 0975-459-1763. Salamat, Glenn. Mayo nga po, tawil. Yung kugwit kay Mama Wilma, panahi. O ano na panahi mo, Mama Wilma? 3566, mayong hapon dira. Salamat, Glenn. Good PM, tawi, mahauta. Mahauta bago. Abag ulang abot sa tatay Tony gali. 8220, may damogin nga salamat. Okay na, anay kay horoscope siya. Tita Wilma ha. Standby anay. Okay, happy birthday anay sa atong sini mga celebrators for today. July 13. 2022. No? Happy birthday kay Ophelia Mabanon, sister-in-law ni Ma'am Elizabeth Gamala, dira sa may Inayawan, Kawayan. Happy birthday to you. Kag kay Jean Pereira Arsenio, nga friend man ni Ma'am Elizabeth. Happy birthday to you. Okay. So, happy birthday lang. Sa tanan nga mga celebrators, kag ara man, happy 30 or ano to, happy birthday kay Miss Annabel Sarmen Oroseo. Salamat gid. Okay na, sa mga mag-asawa man dira nga nag-celebrate sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Hambal pa ni Ma'am Elizabeth perfectly said and very good advice to the sender. Ma'am Wilma, put God at the center of marriage life and He will guide and direct to the right path of life. Yes, Mom, thanks for the prayer and the love, no? Ricardo kabay pa nga, nabatian mo ina. Ma-horoscope na kita. Ma-horoscope kita, subantayan ninyong inyo tag sa zodiac sign para iya karon nga adlaw. Unahon naton ang Cancer. Ang mga Cancer, nataw Hunyo 22, October Hulyo 22. Cancer, ang hambal sa inyo horoscope. Ano? Kinahanglan magsugid sang matuod. Pamatud-an gid ang katampad sa inyo isig kapareho kag mismo sa inyo kaugalingon. Likawan ang magbinutig tungod nga madula gid ang pagsalig sang imo isig kapareho sa imo. Kag may posibilidad, may pagtilaw na or problema halin sa imo trabaho o kung sa imo man relasyon sa karon, pero may ara pagid Cancer. Ang pangako matuman, paamo ka na. Masuwati nga mga numero 1, Jess 16 kag 34, yellow is your lucky color. Yes, mga Leo naman, Leo Hulyo 23, Tubtub Agosto 22, Leo, ang transaction mo na hanungod sa negosyo, dapat patigayunon mo after lunch. Sini nga hapon, kabay pa, no? Kung may negosyo, gidman ikaw, kag kung may transaction, gidman. Kag kinahanglan, kung may ada, gidman, usisaon mo sang maayo ang suwestyon o kung proposisyon na tungod sa sinaiya nga bagay. 1-6, Justin Weve, kag 37, mga maswati nga numero, red is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, Tubtub City, Yambre 23. Mga Virgo niyan, importante ang imubulig nga mahatag, importante ang bulig nga mahatag sa imo sang iban. Magpasalamat man ikaw sa pagbaton sang advice or opinion or suggestion sa imo kay nga dako ina nga bulig sa imo, Virgo. 3, 9, 12 kag 15 mga masuwati nga numero,
Turquoise is your lucky color. Libre ang mga libre naman sa Disyembre 24 tubtub Oktobre 23. Libra sunod sa imong horoscope, kinahanglan mong bulig sang isa kaabyan na hindi mo pagpadayuno ng isa ka bagay kung wala man ikaw nakahibalo kung anong padulungan sinatanan. Gani, kinahanglan isip-isip, kinahanglan lang Libra ha. Maswerte nga mga numero 3, 32, 39, kag 42, pink is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, Scorpio, hindi ka suno sa imong horoscope, hindi ka magduha-duha sa imo palangga karon nga adlaw. Kung single ikaw, sa imo nobya or nobyo, never gid ikaw nga mag-doubt sa iya. Na? Siguraduhon mo man ang imo kaugalingon antes ka maghulag sa ano nga bagay. Maswerte nga mga numero 8, 9, 26, kag 27. Your lucky color is orange. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, ang komplikasyon na tungod sa kwarta sa nagligad nga adlaw, makaangkon ina sang solusyon or problema man. Salamat sa Diyos. Mangin successful ikaw. Sa ano naman yung feel? Okay, 5, 8, 16, kag 32 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Inauna pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa iton. Tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw, gani relax lang. Miss Ems Aboso, salamat gid ha. Attorney Doug sa Bugos Mandara nga pamilya, salamat kay mayong hapon. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Balita Espesyal! Boy, ato na balita espesyal, ini nga ano subongo, ini mga pamahian, ano kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, a reaction boy, of course, ang mga pamahiin action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala pa. Nalilin. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tingnan ba sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka kung way kabi kon tikad to kay tos baybay kag si moton mo ikong langsa gid man ang baybay. So, ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. So sagad din gali mga tagahigad baybay ni. Oo, balang gali nila kung actually, may bagyo. Actually, mo patimaan nila mo. Oo. Pare bla kaya ka notice ka. Nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo, ang mga kasapatan sa inyo balay daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Maulus lang. Punta, na may mabot nga ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila, may paabot nga bagyo. Naman managli kang may bagyo ko, bago ko nakabati ya. Naman action, baka magluwas na action boy, doon naga-shape ko no kanal, ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang ano bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako nagamo na sa kilid ko na yun. So bantayan mo na action boy. So do medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So madjong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Tabla. Go practice actually. Go practice madjong para balasa mo na yung pizzas. Ano ni? Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling na action Eric magbanwa. Tamo na ganti daw sapat-sapat na daw ginuha na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nandito siya ko na tuon mo. Daw ginuha sila blaw. Lain daw maginuha mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatamong manog. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang isa do mga bahaan or
Kaya daw nakita ko na daw ka di ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula lang nga Ice Age. Aha. Kita ang pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay Ginawa sila once Oo. na may calamity nga. may calamity to ga pinakuha na sila mo no ginawa. Ba siguro Action Boy. Siling ni Mami Ems, ang upo din nila ko nun. Siling ko nun, kung maghuni ko nung pakabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo. Kung magdinamo Kokak. sila. Kokak. Wala ka ngayon. Ayan, paka ko no. Pwede ka mag-sideline Action Boy bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kung sa bukid magwa kung maglupok ang bulkan. Isa pa Ay, gina. oo, tiyo. Mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Sa Okay ulan. lang. Sorry. Galing ko ka Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atop. Ay na. Ano mo na? Swerte, no? Tama. So, kung ba? may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka Or na sa isang kung may mga dosena. gusto po, kung naimo labi nga, may dako. Hindi man may dako sa inyo balay lang, kundi kung may mga party. O kung may mga activities. Activities. Kami or mga ano outdoor na. activities. Yan. Mabutang ka isa ka. Isa ka dosena. Tre. Isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya 3 sobra 30. 30 na yan. Do 30. 30. 30 lang? 30. Okay. Basta hindi ko matri. Ano kay, hindi ako hindi kakabalo, kay magbakit. Itlog ito, isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa katrim lang, alam mo na 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duwa lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness, subong mo lang ko ni kabati, Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kasang Ako sa kami sa una, doon dumaan ko sang may mga activity kami, hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag Dra kami sa itlog may sa Carmelites. Carmelites. Oo. Kag pila na ka beses na nga proven na siya nga proven na Once siya. magano ka mo. Oo nga do. Mayara gani nga nag-ulan. O di nakahatag na kami to sang aga. May experience ako na mo nag-ulan. Nakahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan tapos ang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginakawan nga magpati, pero ako na experience siya. Pre mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So, mo yala na ya. Mayong hapon sa imo kag maayong hapon man kay Nunoy kag kay Inday Denzel de la Peña dira sa may Villamar, na? Mayong hapon lang dira sa inyo kag syempre dira kay Sir Felipe, Sir Ipe kag kay Ma'am Jocelyn Moncata. Romel, kamusta lang, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Padayon man si Tita Wilma sa mga nabili naton nga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon iya nga adlaw. Di nakita Tita Wilma, ara nakita sa zodiac sign nga Capricorn. Paamo ka na bla. Sa mga Capricorn yan, mga Capricorn, amoy ni mga natao iya Disyembre 22, tubtub, Enero 19. Yes, Capricorn, abi make yourself busy, no? Sa pagtrabaho sa sulod sang inyo sinibalay. Likawan nga mag, pagin Tita Wilma, na? Kay nga ari gali make yourself busy sa pagtrabaho sa inyo balay kay nga mo ina makahatag sa inyo sang kalipay karon iya nga adlaw. Halong ka lang kung nagapanghimos ka halong ka lang sa pagtungtong-tungtong kung ano basi matumba ka or mahulog ka, Capricorn. Maswerte mo nga mga numero 19, 22, 32, kag 44. Sapphire red is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian, ang inyo ikaayong lawas bantayan, tagaan mo gid husto iyang atensyon. Kag kinan pahuway gid kag atipan na halong kag gid permi. 5, 6, 18 kag 22 sa mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Impunto les tres, Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Ito na 3 o'clock. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa itong sa 3 o'clock prayer. Padayon si Tito Wilma sa nabili naton nga mga zodiac sign, pero dali lang ho ginapanawagan din ang pamilya ni Jake Bangoy or Bangoy sa may Valladolid nga si Jake na-admit sa Corazon Locsin Regional Hospital. Nahulog siya sa hagdan kag may fracture ang iya balikawang palihog lang pahibalo sa iya utod nga si Jessie Bagnoy or Bangoy. Gapaksyon si Rodolfo Halandoni. Okay, horoscope na naman padayon. Ara nakita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, mga nataw Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces, ang advice nga mabaton mo na hanungod sa financial situation mo, ikonsiderar mo gid ina. Kag may kahigayunan man nga kadto ikaw kay makatambong sa mga pagtinipon-tipon karon nga adlaw. 5 18 19 kag 29. Emerald green is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Ang mga Aries nagaangkon sa karon sang kasanag kag very creative iya nga paminsaron nga kinahanglanon mo gid ina or ninyo ina sa pagplano para sa inyo pala abuton. Hindi gid pagpabay ang inyo kaugalingon, especially in your health. Aries, 2 19 kag 41 mga maswerte nga numero, indigo is your lucky color. Katuan na ito ang Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20, timing gid ang panahon karon nga adlaw para nga mas mo pagid madugangan ang imo kaalam kag ihibalo. Pagtuon, ginag-ugyunan gid ina sang panahon. 2 8 14 kag 20 ang mga maswerte nga numero, sky blue is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini naman Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, suno sa imo horoscope, hindi kagid magpadala-dala sa silabo, sa silabo sang imo balatyagon, kag hindi ka man magpadala-dala sa ingat sang kahamungayaan. Budgeting mo sa pagpamakal, sa pag-shopping, kinahanglan butang sa lugar ko, no? Kag mag-save gid para nga may magamit in case. Maswati nga mga numero 3, 4, 20 kag 40. Citrine yellow is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. So nabatian nato na itong tag sa man ka-horoscope siyang Tita Wilma karon iya nga Miyerkules nga adlaw. Kita magpaalam na sa itong pagpangalagad Antonio Beronio mayong hapon. Sa itong pagpangalagad sa This Is My Life, ang ito na Bible verse of the day, halin sa Deuteronomy chapter 31 verse 6. Be strong and courageous. Do not fear or be in dread of them, for it is the Lord your God who goes with you. He will not leave you or forsake you. Once na naman, madam, maging salamat pasensya sa wala malabutan ni Tita Wilma. Bawi lang ko, boys. Standby na sa ito may tahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa.